Sa Good Vibes, nakahibalo bala kamo nga may mini zoo sa Bacolod City. Pwede makabonding ang pamilya sini nga Christmas. Kag sarang diri makitaan ang pila ka mga kasapatan nga amat-amat na karon nagakadula sa kagulangan. May report si Romeo Subaldo. Sa kilid lang sa Capitol Lagoon, nahamtang ang Negros Forest Park sa idalom sang Talarak Foundation. Ginatawag man ini nga Living Museum, bangod dili makita ang nagkalain-lain nga mga species sang Philippine wildlife nga sa karon amat-amat nga nagakaubos kag nagakadula. Andas magsulod sa area, dapat anay mag-foot bath para hindi magkaladala ang virus o kung bakterya nga makahalit sa kasapatan. Una nga makitaan ang tatlo ka mga species ng parrots nga sarang makitaan sa Pilipinas. May Philippine hanging parrot o kung kula sisi, ang magagbay nga species ng parrots. May blue nape parrots kung ginatawag naton nga pikoy. May Philippine kakatu kung kalangay. Sunod sa kay Kim Dicena, ang education guide kag animal trainers ng Forest Park. Sa una, makita ini bisan diin lang sa Pilipinas pati na diri sa Negros, pero bangod sa pagpangutod sa kakahuyan kag pangpangdakop sini sa ila, sa may Palawan kag Bohol na lang ini makitaan kag critically endangered na. So that driven their number all the way to extinction. Their last stronghold, which is in the teeny tiny islands in Bohol here, which are these tiny islands right here, which is green, light and green, and then Palawan. May Palawan common hill myna kon martanico kag Palawan peacock pheasant, magagbay ini nga sahay isang peacock. May Visayan warty pig o kun baboy talunon. Sa nagligad lang nga semana, nagbata ang isa sa mga alaga diri nila amo kon nga may mga idik sila sa karon. Sa Northern Negros Natural Park na lang ini makitaan kag sa porsyon sang Negros Oriental. Kag miyara man sa Palawan. This is NNNP, this is Mount Canlaon, this is Twin Lakes. These are the last Twin Lakes in... Oriental. Okay. So these are the last natural parks or natural reserves that are left where you might find these guys in the wild. Ang pagpangutod man sa kakahuyan kag ang pagkaguba sang ilang natural habitat ang rason sa amat-amat sini nga pagjutay. May tatlo ka mga species ang hornbill, may Mindanao wrinkled hornbill o kon manika. May rufous-headed hornbill o kon ang talarak nga sa Panay kag sa Negros lang makita. Sa Negros, functionally extinct o kun jutay na lang gid katama kag babudlay na iniibalik ang kadamuon nila. Kung mangitlog ini, tag 5 kabilog kag isa o kun duha lang ang nagakabuhi. Critically endangered naman. There are still some left in the wild, but in a very few numbers. Ini naman ang Southern Rufous Hornbill o kun kalaw nga mahilig magkagat-kagat sa mga bato. Sa Mindanao lang ini makitaan. Mabudlay kun ang pagdamo sa mga hornbill kay nagapamugad lamang ini sa mga halo nga mga kahoy nga malaka na lang sa kagulangan. Ini naman ang West Visayan Water Monitor o kun mas kilala naton nga halo. Sang una, mabatian ta pa nga masami, ginaihaw ini gani near threatened na o kun amat-amat naman ini nga nagakaubos. Sa Panay kag Negros lang ini makitaan. Makita man diri ang Philippine Eagle Owl o kun bukaw. Ini ang pinakadalag ko nga species ng owl sa Pilipinas. May mga Philippine long-tailed macaque o kun amo. May mga civet o kun singgarong. May tularik o kun Visayan tardictic hornbill. May Philippine doves and pigeons, lakip na diri ang mas kilala nga Negros bleeding heart pigeon. Kung may mga tiger o kun leopard ang iban nga mga pungsod, kita mayara sang Visayan leopard cat o kun maral. Ini naman ang na-rescue nga mga grass owl o kun murugmon sa pulupandan nga ginhouse diri. Kung magsulod si Kim sa ilang hawla, nagapinalapit sila sa iya tiil para mangayos ang pagkaon. Makitaan man diri ang Philippine Seraphine Dragon o kun ang ginatawag naton nga ibid. May mga whistling duck. Whistling duck. Kag Philippine spotted deer o kun usa, most threatened nga klase sa mga usa. Kag nagaisahanon nga sahay isang usa nga may mga spots. Endangered naman ini bangod sa pagkaguba man sa ilang ilistaran sa kabukiran, tugas sa pagkautod sa mga puno. Sa una, sa mga isla sa Visayas ini makitaan subong, sa Panay na lang kag sa Negros. Kag mayara man diri sila sang Philippine serpent eagle o kun agila. Napatay ang tag-iya sini kag si snake ang gin-turn over diri sa may Negros Forest Park. Manog ang iya sini nga ginakaon kunyara sa wild. Naanta na sa ni Kim. Face, which looks like a mask. Ang ila rufous feathers that's around her body. And also these white spots that are found under her wing kag sa iya belly. 50 pesos ang entrance para sa kids kag 100 pesos para sa adult. Kag sa ginabayad mo nga entrance fee, nagabulig ka pa sa pag-alaga sa sini nga mga kasapatan
nga karon amat-amat na nga nagakaubos.